Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Sus, ara naging nga ginabuligan ka para makagwa ka sa pisuan. Hindi ka pa, Jack? May mga nahimo ko nga sa labgoy. Kag dapat ko nga sakripisyon. Di sinong wala sa lao? Kabati ka man sa ngambal ni Warden, Jack. Hindi ang tanan nga ara sa sulod sa pisuan. Amo lang may sala. Kadamo sa may mga sala nga ara sa gwa. Kung galing wala lang mo si saan ang ilang mga sala. Kaging iban, wala lang na kagadakpan. Ang iban, di man mapamatudan nga may sala. Kiti, may impluensya, may kapyot. Ang iban gani, bisan klaro na nga may sala. Hindi mabatutlan, kiti, ara sa pwesto. Labi na gila mga politiko. Babae na lang daw sila. May tiyon kay para sa ila. Mo gani. Tiyan mo aw. Lawig ka naman sa prisuan. Kaya kung nakahimo ka man sang sala sang una, sugo lang to yung sang kapigadon. Nga, kung natawo ka sa kalimutan nga damo ka kwarta, mabaton ka pabayad para lang magpatay tao aw. Hindi man guro. Abi, sige, istorya bala. Sige, masahe. Ay. Oo, gali. Ga-aksyon kag ibugoy mo. Ano pagkakauntat ang pisga mo sa agtang ko? Gamala ng balanyos. Antis kag makapisga liwat. Oo, gali no. Oh, yeah, tuol man, Jack. Ang iba niya dumanoy nga makagwa. Ikaw mo ya. Hindi ka paluyag nga buligan nga makagwa ka tispesuan. Ara naging nga libre nga abogado mo. Hindi ka pa imo ya. Kag mado maguto si man? Wala maguto pamilya. Madumduman ko lang nagkalatabo sa akon sa una. Jack, natabuan lang to ya. Malay mo. Basi kung gwa mo di ya. May masanag kay nga kabuhi nga nagaulat si mo sa gwa. Wala na. Istorya na lang niya. Nano ka man mo, Jack man. Pinsarabla. Halos natadtad na sang balang lawas mo. Pero nabuhi ka pagyapon. Ha? Ina, tungod luyag sang Ginoo nga magkabuhi ka pa. Kay man may misyon basta nga gintigana para sa imo, Jack. Ano? Misyon man? Oo, Jack. May mga unfinished business ka pa. Ano pa? Huwag ka pa niyaging kuha. Kay man mayo ka nga tao, Jack eh.
Madamo pa sa nagakinanglan si mo. Ikaw guro nagaginaglan sa akon. Abi, buluban tayo na sa guway, si Diana. Kaginbaklan ko to ni Diana sa smagol. Iatag ko to sa imo. Kaya ang smagol ko yung sagan mo kasuksok. Kada panahon ko sa tarima, wala nang smagol ko kay sinuksok mo na. Salamat ka dyan ka. Nabi kay bitas na smagol ko mo. Katatlo ko na naging sugpon-sugpon ng tabang sini. Kita mo dyan kung nga gibuhi ka pa isang Ginoo. Inatungod maaluan ka. Maayo ka ganyan nga klase sang tao dyan. Abi, durupi na bala masaya para makapiyong-piyong ako. Kay karusod to, ari ng mga pastor. May prayer meeting ta. Ayo gali no? Martis gali subong no? Ara gali karungan day pastor. Nan, puro lang Ginoo ang sungad mo. Pero gakalipat ka sa obligasyon mo sa Ginoo. Kung mag-abot nga ni sila karon, nga tulog pa ko, diog mo kupukaw ha, para makaprepara ta sa mga bangko kag lamisa. Ate o dyan ka. Ay tinano, nasa ulo mo lang yun pa sa ulo sa aton nga bersikulo? Kwan, dali ko na lang masaulo Ba, nagligad pa to ba lang si Mana? Wala mo pa masaulo sa subong? Ate, wala ka naman karon na habon kag toothpaste eh. Hindi ka gina pagkatagan ng pastor, kay wala mo masaulo. Wala problema. Nausaulo mo nang imuyaw. Ako eh. Paano kung hindi masaulo kay nakatatunan na sa dughan ko ya? Haba, ang tinda nga tato mo man. Ariyo. Wala. Kita mo rin? Pilipos Oh, 4:13. Chapter 4, verse 13. ay, ugali no. Oh. Amo na ganang pasaulo sa aton. Hindi ko pagilabi masyado masaulo mo. Sa ulo ha, bala? Kasugod na kasulo, galing kay hindi ko man masaulo tanan. Sa ulo ha. Kaya mamatian ko kung gusto. Ate siya. Makasarang makasarang ako sa Ano naman? Sasa na lang. dali lang Jack. Makasarang ako sa Sakiton talaga karon. Yogs, dali lang bla. Kuha ko blang Bible ko. Hindi na. Sundan lang ko. Eh, sa ulo ko na na. Sige, be. Ang sulat ni Pablo sa mga taga Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 13. Uy, sunod. Makasarang ako Makasarang ako sa pagatubang sa pagkatubang sa tanan nga kahimtangan, sang tanan nga kahimtangan, paagi sa gahom, paagi sa gahom, nga ginhatag sa ako ni Kristo. nga ginatag sa ako ni Kristo. Ginhatag, aligoy. Ginhatag. Hindi ka ginhatag. Oo, ginatag. Ikaw na lang, be? Filipos, Kapitulo 4, no? Oo. Versikulo 13. Makasarang ako mag-atubang sa may Sa May sa pagkatubang. pagatubang, Oo. hindi kayo mag-atubang. Liwat? Liwat. Sige. Filipos Kapitulo 4, versikulo 13. Makasarang ako sa pagatubang. o gani sa pagatubang gani sang tanan nga Nga kagikaroon eh. Kaimtangan. kaimtangan paagi sa gahom Kadamo na nga pagkagahom naman. Paagi sa gahom, naginhatag sa akon ni Kristo. gali paagi sa gahom nga ginahatag ni Kristo sa akon. Ayos. Salaman to. Ang lintong sala. Paagi sa gahom, Oo. naginhatag sa akon ni Kristo. Dason. Baliskad tong imo ya. Nga ano nga. Hambal mo ya, Oo. paagi sa gahom, naginhatag ni Kristo sa akon. Ay, gali. O, gali, no? Ah. At liwat, Sa ulo Liwat, Liwat-liwat, samtang gamasahe ka. O, okay, Kaya matulog ko, pabugtaw ko, kailangan mo sa ulo mo na na. Hindi mo gari mo sa ulo, kasi tiguhon ta ka. Ate, o. Sige, tira.
Okay. Sige masahe, sige sa ulo. Oo, Jack. Filipos, Kapitulo 4, versikulo 13. Hello? Tony? Oo, ako ni. Ha? Na naman? Abi ko man istorya to, Tony? Nga dirita ba kita sa restaurant ko? Ano? Kaka! Tordo, hindi ko kabisado, ilo-ilo. Papudlayan mo pa ako sa pagpagita sa opisina mo? Oh, sige, oo. Tala, boss, Oh, sige, bye. Bye, Ay, buisit. Dugin palingin niya pa ng ulo ko yaman. Ano to, boss, how? Managagugagong abogado. Ako pa yung pakatuloy sa opisina, ya? Kung paano itong surya lang mo, kapon nga dali kami na makita sa hotel. Wala siguro kakilala sa imo, boss. Kasi? Pasiluyay niya nga ipakilala mo sa iya si Ninyo Demonyo, ha? Hugay sa ginagawa. Ako yaway ko kapagilala, babae o lalaki. Basi pitkan ko siya bala? Istoryahan siya sa maayo ninyo, Kag paibaladaw ako kung ano ang maistoryahan ninyo kadua, ha? Ay. Hindi ko kasaw sang liwat-liwat yung istorya. Aha. Luya ko, isa na ilang ka istorya. Nga, Palingin Ano nung abogado man? Hindi ko baka siguro. Sige lang kayo mabala ko man nagyapong, boss. Katuwa ko siya sa opisina, ya. siya nakahibalo sang tanan nga mga propiedad sang akon pakaisa nga si Prisilay. Sa iyagin tugyan antes matabo si Priscilla, gani siya gina makahibalo sang tanan. Sang tanan-tanan. Ano si mo? Ha? Ano mayugig pa Mayo tani kung dali pa kabla, ikaw ni Kanto, agot nga makasigulano sa Mayo. Alam pa ako eh. May mga transaksyon pa ako ginatapos diri sa Cebu. Kaya mo na ninyo Ikaw pa. Ang ako niya pa, nadlok lang ko kay Basib lang ko mataka ako istorya siya kung ano pang mahimo ko siya. Abi, istoryahin lang na ninyo sa matawhay. Panilagi lang kung anong reaksyon niya. Magpungko ka, Mr. Ninyo Gomez. Okay. Pungko ka, Mr. Gomez. Labat. Daw nakibot ako sa ginhambal mo kahapon. Abi Abi ko gani, umala istorya ta kapo na torne. Nga gulpi ka lang nagliwat tao. Wala makahinambit sa akon si Madam Party sa imo. Sa tubuhi pa siya. Amo bala? Oo, gani nakibot na ako sa gulpilhang. May pamilya siya nga nagwa. Talunggot mo silingon sila. Hindi ka magpati, nga ilablos ako sa pakaisan ni Tita Priscilla. Tiya mo siya? Sana mo siya nanging tiya?
Siyempre ang amay ko. Pakaisa ni Tita Priscilla. Kag si Tito Benny, magutod sila ni Tita Priscilla. Amo ba na? Kabalo ka to, dito kami kistarya sa Jinsan. May balay man kami sa Cebu. Kag subong ari ako doon, kay gisugo ko yan sa kako namay. Nga ang tanan nga propiedad sang tiya nga ginbilin niya, kwaon ko. Ha? Doon nakibot kay gid attorney? Kag sino ang hindi makibot sa ginahambal mo, Mr. Gomez? Kag nga makibot kay gid attorney? Hindi pwede ako? Mr. Gomez, wala sang will of testament na ginbilin si Madam Priscilla. Kag anong kilabtanan labis sila para hindi ko makuha ang mga propiedad. Of course! Kada ko sang kahilabtanan. Tungod wala siya sang ginbilin, Mr. Gomez. Napatay siya nga wala siya sang may ginbilinan. Ay, attorney, antes ko diya magkanto, nakasugurano na ako sa ako na may kag sa bugado. Si Tita Priscilla kag si Tito Benny, duwa lang sila kabag-utod. Isa lang ang bata ni Tito Benny, si Martin. Patay naman to. Ang asawa ni Tito Benny, bugtong man na to. Wala man sa utod. Wala man sa ginikanan. Patay naman tanan. Si Tito Benny, why man eh. Si Tita Priscilla, wala naman. Laon. Wala bana. Wala bata. Attorney, in short, ang pinakamalapit na pamilya, amo ang akon amay, ngayla pa kaisa. Ang mga utod di papa, ubos naman to tanan dido. Patay naman to tanan. Siya na lang isa buhay pa. Gali kung may aragin man sa makangkon o kung may diretso sa mga propiedad kaginbilin na day Tito Bini kag Tita Priscilla, wala na si iban kundi ang nagaisa ano niya nga pakaisa. Ang akon amay, attorney. Gusto? Gusto eh, no? Kasi ubrahin na lang sa kasulatan pala, attorney. Nga ginsaydo na sa propiedad ni Mr. Gomez ang tanan nga mga property sang mag-utod. Agud. Sold. Hindi mo sa nagkahapos, Mr. Gomez. Ano? Anong ba't mo silingon, attorney man? Hindi mo sa nagkahapos. Ang gusto mo matabo, Mr. Gomez? Basta ron na rin, attorney. Ano gina problema? Kung hindi naman makuha ang propiedad sa magutod, yambal. Anong kinanglan no, para nga makuha naman ang property? Anong dapat nga i-comply naman? Abi, explicar. Ang kuhan, inang... Ano? Anong akuan? Attorney, Ario, mamangkot lang ko si mo, prakanay ta. Nanokonforme ka man bala sa ginhambal kung kami ang may mataraw sa pagkuha sa propiedad sa mga napatay? Kuhan, hindi ako makasiling nga husto ka. O kung wala ka sang diretsyo. Kung luyag nyo gidman nga i-claim, well, ibutang naton sa legal nga proseso. Legal nga proseso? At ko lang muna kung ditudluan mo kami. Simple. Kay, eto ni, kita-kita lang ni, ako yung malasi mo. Tungkol sa imo pagdipesa sa propiedad sa akong tiyak at tiyo, gaanta kaya sa dako nga parte mo man eh. Oh, sige mo ba? Mr. Gomez, may istoryahan nilang ugaling kita liwat, ha? Tunan ko ana ini. Why na Tunan dapat? ko ana sa may. Wala na nakinanglan sa mga pagtuon-tuon na torne, At hagdaman kayong tanan eh. Kami ang may diretso sa propiedad, hindi ba la? Masugilan na ugaling kita liwat. Pwede? Pwede sa nasiling ko na. Tunan ko ana. Ito rin sa mayo, attorney, Kung paano naman makuha sa labing madali nga panahon ang propiedad. Hindi pagtuloy nga mapalikaw pa yun sa ibang yung propiedad. Kag sa imo magkanto, attorney. Ha? Attorney, plangka ko yan.
Ako ya, ginaunaan ta na kangadan. Torni, hindi kayo pag-imuhay na, ha? Malayan ko yung black umakig. Ayan pa kung totohon mo ko? Sobra pa ko yung demonyo kumakig at Torni. Well, Wala ko yung sige napili. Babae ka man, patyot na kaya ngaway ka luy-luy. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.